Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugwilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, abaw! Siguro, sang nagsabwag sang katahom ang langit. Kagamo man ang kaalam. Nagabugtaw gid siya. Man, daw ara na si iya ang tanan, ho? Oo man, no? Katahom gid ya sinasang anak ni Maring kag ni Douglas. Kadamo man sang matahom nga babayi diri sa aton. Apang indi gid ya makatupong sa iya katahom ni Karina yan, ho? Wala labot nga matahom siya. Maalam pa. Gani sa makatapos siya sa high school. Nangin iskolar siya. Gani pagkatapos giniya sa iya pagtuon sa kolehiyo, nangin isa na siya subong ka manunudlo diri sa aton. Karina, nga wala kagin maghandom nga maglakat sa iban nga pungsod, haw? Nagdesisyon na ako nga magpabilin diri sa aton. Nga aman? Gusto ko nga ang mga kabataan diri sa aton lugar. Amo ang makapulos ang akong tinunan sa kolehiyo. Pero kagamay lang sang sweldo diri. Okay lang yun na sa akon, ah. Ang importante, malipayon ako sa ginabuhat ko. Gusto ko nga mag-alagad sa mga kabataan diri sa aton. Sang sa iban nga pungsod. Tumalagsahon ka gid yan, no? Gani hindi ka tingalahan kun nga palangga kagid sa mga tawo diri sa aton. Ma'am Karina, oh. Oh, ano ina nimya? Sulat ini. Sulat? Sino ina maghalin? Kay Manong ko, Junel. Abi, salamat gid, ah. Wala sa ano man, ma'am. Sige, mabalik na ako sa akong pulungkuan.
Magkatubo-tubo kami ni Junel. Kag sugod sang natubuan ako sang buot. Kami na ang magkaupod sa paghampang. Kag nakahibalo ako kung anong ari sa sulod sang sulat niya ini. Kag nahamot ako. Kay kinahanglan pa niya nga magpangayo sang isa ka bulig, sang isa ka bata para nga iduhol sa ako ng sulat niya ini. Ay, samtang pwede man lang siya nga makapalapit sa akon sang personal. Kag ihambal sa akon kung anong unod sang iya sulat. Ay, taguon ko na ini sa bag ko Karon ko na lang inibasahon kung makaabot na ako sa balay. Ba? Masugod na gali ang klase. Bisa ko, Nay. Ay, kaluuyan ka sang Diyos, anak. Maayo kinag-abot ka na. Uy, hala, Nay. Kadamo sa mga prutas diri nga nasulod sa basket, Kay sino bala ina naghalin? Ay, kay anak Lito, Ang anak bala sang tag-iya sang duta, nga ginatalauma ni tatay mo. Ay, ikaw ang tuyo niya sa pagkanton niya diri. Oh, amo bala, Nay? Ano kunong kinanglan niya sa ako, Nay, haw? Wala man siya nakahinambit. Ginpamangkot ko gani siya kung maitugon siya para sa imo. Pero wala man siya sang ginhambal. Pero mabalit siya kuno Amo bala, Nay? Ano ayan ang kinanglan niya sa akon? Ay, pasikon mga luyag siya sa imo anak Ha? Oh, gaga nakibot ka gid. Si Nanay bala mo. Wala pa niya sa pinsar ko, Nay. Nakahibalugid ako kung anong pangabudlay ni tatay para lang nga makatapos ako sa akon pagtuon. Gani dapat, matrabaho gid ako, Nay. Para nga bisan paano, mag-asinso man sang jutay ang aton pangabuhi, Nay. Amo na, Nay. Nakinahanglan gid nga magtrabaho, anay ako. Mapokus anay ako sa akon pagtudlo. Sige, Nay, masulod anay ako sa akon kwarto. Mailis lang ako sa makadali. Kay buligan ko ikaw dayon sa pagluto sa aton panyapon. Ay, mapalaron gid kami sang bana ko. Nga nakaangkon kami sang anak nga kasubong ni Karina. Nga mabuot na, mapinalanggaon pa sa amon nga mga ginikanan niya. Do sa hindi ako makapati, Samtang nga ginabasa ko ang sulat ni Junel. Wala man lang ako nakatulupangot. Nga may espesyal siya galing nga balatsagon para sa ako halin pa sa mga bata kami. Ay, padayunon ko pagit ang pagbasa. Nauya ko magtampad sa imo sa akon balatyagon. Tungod tama kalayo sang antad sa aton kabuhi. Isa ka kamanunodlo. Pagsamtang ako, nakapabilin nga isa ka mangunguma. Apang ginapangako ko, buhaton kong tanan, matunan mo lang ako nga higugmaon. Do sa hindi mapatihan, ang akon gali abyan. May pagtamod sa akon. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act.
sa inyo, ha? Nga, pila nakaadlaw nga naka-absent si Divina. Sino sa inyo ang nakahibalos ang rason? Nagamasakit siya, ma'am. Ano? Nagamasakit si Divina? Oo, ma'am. Amoy nang nabatian ko. Ay, temprano ko pa karon boy ang mga bata. Kaduan ko si Divina. Kamustahon kong kahimtangan niya. Medyo malayo sa eskwelahan ng balay sang isa ko ka-estudyante nga ini. Kagwala man lang sang salakyan nga nagasulod diri. Tungod kabudlay sang dalan. Ini makaagi ang mga salakyan. Gani, lakton lugid halin sa eskwelahan, pakadto sa ila. Ay, mapadayon ako sa paglakat Agod nga makaabot ako sang temprano sa ila. Nahuya man ako sa imo, Ma'am Karina, ba? Nagpakapoy kagid sang pagkadto diri sa balay. Kalayo pa nga daan sang lalakton, halin sa eskwelahan pakadto diri. Wala ina sang kaso, manang. Nahangawa lang ako nga pila kadlaw na nga wala nakasulod sa eskwelahan si Divina. Gani, nagdesisyon ako nga duawon siya diri. Kag suno sa classmate niya, nagamasakit siya kuno. Kaya nagapasalamat man ako nga maayo naman gali siya. Ay, oo, ma'am. Bo sa kaluoy sang Diyos, ginpaluyahan ko man siya. Kag ginpainom ko siya sa mga linaga nga mga dahon-dahon kag mga kahoy-kahoy. Basi kung sa Lunes, makaeskwela naman siya, ma'am. Wala ko na lang siya ginpasulod kay ina. Kay Biyernes naman lang. Ginpapahuway ko na lang siya para nga hindi siya mabughat. Ati, sige sige nang, mapaalam na ako Kadaw hapon na gini. Ati, sige Ma'am Karina Kag madamo, nga salamat sa pagbisita mo kay Divina. Bawa, kung mabalik pa ako sa ginanggihan ko kaina, sigurado nga madugayan gid ako nga makaabot sa balay. Gani, maagi na lang ako sa shortcut nga alagyan, papauli sa balay. Gani, diri ako maagi sa likod ho. Madulman gid ako ba? Sa unahan, may nakita ako nga lalaki nga nagalakat. Masugata ko gid siya, Apang, daw hindi pamilyar sa ako ang dagway niya. Amo ko pa lang siya makita diri sa amon barangay, Kag sigurado, nga hindi siya taga diri. Ay, ara na siya. Mayang gabi, miss. Mayong gabi man. Ano ginabuhat mo sa doogay ni? Gabi na niya. Kakakwanabi Naghalin ako sa balay sa ngakon estudyante. May masakit siya. Gani nga ginduaw ko siya. Kag amo pa lang ako makapauli. Kikalayo abi sa amon Gani, diri ako nag-agi. Naglaktod ako diri. Amo ba na? Abi mo, delikado sa isa kadalaga nga kasubong mga matahom. Maglakat ng isa nun. Pero kung hindi ka maagig, mahimo kay ikaw nga madulong. Ay, aba, ikaw na gani ang mabulig sa akon. Maakig pa ako. Pasalamatan ko inasang dako kung updan mo ako pauli sa amon. Ate, sige. Dali na. Amo na yun ang amon balay,
taon halin diri. Amo ba na? Kung mo sina, dili na lang ako kuto ba? Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini sa akon. Sige. Maghalong ka sa paglakat mo, ha? Tubtob sa liwat natin kapag kita ay. Ato na siya. Mabalik siya kuno sa ginagyan namon nga banas kaina. Ay, mapadayo naman ako sa paglakat Madali-dali ako. Hindi ko mahangpan ang ginabatsyag ko kaina. Samtang nga nagalakat kami sang malalaki nga ato. May kun ano ako nga nabatsyagan na nagtuhaw sa dughan ko. Doon nalipay ako nga daw hindi ko mahangpan. Ay, kanami sa iya nga klase sang tawo. Kabuot. Wala pa ako sang lalaki nga nakilala nga kasubong sang estranghero nga ato. Oy! Hala! Nalipat gali ako. Nalipat gali ako magpamangkot sa ngalan niya. Ay, ambot kabuang bala sa akon mo. Gustuhon ko man nga mahibalaan ang ngalan niya. Apang hindi pa mahimo. Kay wala man ako makahibalo kung makita ay pa kami liwat o kung hindi na. Kag isa pa, mahuya man ako, nga ako pa ang babayi, ang una nga magpamangkot sa ngalan niya. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Day, kinahanglan gid siguro nga madala ka sa ospital mo. Anay ka bala. Aragay. Day, tapuhan nato ng dugo nga nagatulo alin sa pilas mo sa butko, no? Aring tisyo dayo. Aring tisyo nga dili na butang sa salakyan. Tapuhan ko day ha. I-dugon ko lang day ha. Aragay. Wow. Grabe ang bakiras mo day ba? Sugato na naton si Ethel, Manong. O galing na lang kita mahapit sa ospital, ah. Ate, oo day ah. Benji, hindi siya pagdudahi. Nagkita ay kamo ni Hilda sang gabi ngayon na. Dason may naghandom sa pagdala sa imo sang salakyan. Masiling ka pa nga hindi siya pagduha-duhaan? Wala siya sang rason, agud nga buhaton ina sa akon. Ote, gin-report mo bala ini sa pulis? O konbisan sa mga gwardya dito sa mall? Wala ko na ina mapinsaran pa. Kag isa pa, aksidente ato.
Basi kung mga teenager lang ato nga hay sa droga, kagintrepingan ako nga himuan sang katuntuhan. Ano? Katuntuhan lang ang tawag mo sini? Wala ka na gani makabangon tungod masakit ang bilog mong lawas? Kag puno ka pa sang bakiras? Pero, hindi ka dapat nga magduda kay Manang Hilda. Amo ko palang gani siya makita. Jaya, hindi mo kilala si Hilda. She plays dirty. Oh, ibutang tanga hindi ikaw ang matuod niya nga utod. Oh. Pero paano kung lain ang ara sa pinsar niya? Aksidente gani ang natabo? Sige. Hindi ka na lang magpangakig. Ano, gusto mo na nga magpamahaw? Ginpadala ko din isa kakabulig sa balay para nga makaupod mo. Mayo pa siguro. Oh. Sabi mo, Jaya, worried ako katama sa iyo mo. Hindi ka pala magsubong, Sina. Okay lang ako. Jaya, madali lang. Magwa ko. Silingon kong kabulig nga handaan ka na sa pamahaw. Ote, kamusta na siya? Ato, nagapabusog sa mga pilas niya. Si Ethel. Nagakatulog na. Kung wala pa ako nagpangakig, gusto pa niya magbalik diri para magbantay. Imposible. Natukiban nila ang bahin sa kay Jaya? Benji, hindi na mabudlay nga buhaton. Sundon ka lang nila. Makita nila si Jaya. Ginaako ko. Sala ko gid. Apang sumugod subong, pabutangan ko sang bantay ang balay. Pati na sa iya. Bilog nga adlaw. Babantayan ko siya. Mabudlay na eh. Hindi ako gusto nga mapalapitan pa siya ni Hilda. Hindi na, Rods. Sigurado ka? Madala mo ng lawas mo? Oo naman. Para bakiras lang gid ang naangkon ko. Mayo na ini, no? Kag pwede na ako makatrabaho. Tub-tub subong. Ginakulbaan ako gihapon sa natabo. Mayo lang gali kay nakalikaw ka. Kung wala, ginbungguan ka gid sing amo nga salakyan. Mga high lang siguro ato sa droga ang nagasakay dito, Kag naterpingan lang ako. Sus, daging konsensya man ako sa natabo ba? Kalimti na ina, sige na. Basi bala kung malate na ako, sige, Bye! Ay, salamat. Buhi na. Makapauli na ako. Kadamos ang asikasuhon ko sa balay Isa kasi mana ako nga nagpahuway. Kag wala ko mahimos bisan ang kwarto ko na lang. Nauya man ako magpaobra sa kabulig nga ginpaupo ni Benji sa akon. Husto na sa akon.
nga may magluto sang pagkaon ko kag maglabas ang akon mga lago. Apang ang pagpanghimos ang pagabutang sa kwarto ko, wala ko na mahimusan. Ay, mapauli na ako Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Aring bayad ko manong Miss Joya Salvador! Yes? Mga lalaki. Kag may mga armas sila nga dala. May warrant of arrest ka! Ano? Kari ka! Buyan ninyo ako! Ano pala ka mo? Buligin niya ako. Dalo na ton sa sasalakyan. Salakyan! Ano pala ka mo man? May nagtulog. Ano ni? Ginaaresto namon ng babae niya ini. Madugay na namon siya nga ginapangita. May mga kaso nga ginpasaka sa iya. Estafa. May warrant bala ka mo? Wala. Ano? Sa din bala ka mo nga division sang pulisya. Kag sa din bala nila gin-file ang kaso sa babae ngayon eh. Kag kung aristohon ninyo siya, gagawin ka mo nag-coordinate sa amon. Juan. Ang siling sa amon nabi, unahan na lang namon ang babae ngayon eh. Kaya basi ko... Ang ginapamangkot ko kung sa din ka mo nga division sang pulisya. Animal. Ang armas ko. Hindi pagkabutang armas mo ha. Kung hindi ka gusto ka matumba sa siminto, ginatayahan namon ka mo sa mga kopdanan ko. Diyos ko. Miss, karika. Huwagin na mga armas! Jaya! Ethel! Jaya! Hello. Okay ka lang, Miss Salvador? Ate, oo. Kag salamat gid sir Timing gid ang pag-abot ninyo. Kung wala, ayhan, napahamak na ako sa mga kamot sang tao nga ina. May order kami round the clock surveillance sa imo. Sorry man medyo natrasar kami sa duty. Kaya ba ka, nagadistansya lang kami sa ginasakyan mo nga tricycle eh. Ha? Gina-surveillance ninyo si Jaya? Paano? Nga Si Miss Salvador, among primary witness sa natabo nga kidnapping kag pagpatay nga kaso. Unsa inyo sa nakaligad, kag tubtob subong, unsolved gihapon ang mga kaso. Tubtob nga nag-abot si Miss Salvador, kag nakabati kami nga ginahandom ang kabuhi mo sa nagligad pa nga semana. Witness ako? Ikaw ang anak sa mag-asawa nga Salvador nga ginpatay sa to, hindi ba na? Nga aman, sir. Well, may order sa amon nga hatagan ka sa proteksyon. Pero i-take over sa NBI ang kaso sa tiyon nga ma-formalize na ang papeles. I-reopen ang kaso, tugod buhi ka. Kagang mga lalaki ngayon na, hibalaw naton kung sino ang nagsugo sa ila. Kag sigurado, nga madunot sila sa pirsuan, mientras hindi sila mapiyansahan. Sir, kinahanglan pa ba lang nga mag-upod kami sa presento? Miss. Kinahanglan gid, Miss Salvador.
Para makahatag man kamo sa imo nga statement, i-refer na mo ini sa inyo, abogado. Kaya sila bahala nga magpasaka sang kaso sa mga ini. Mas mayo siguro kung magtinir ka lang sa balay, subong nga gabi. Nga ah. Hindi ako mapahamtang magpaminsar nga nag-aisahanon ka sa balay mo. Pagkatapos ang tanan nga natabo. Look, I'm sorry. Ginapakamaayo ko na nga maghalong. Tungod sang ginhimo ni Hilda sa imo. Hindi ako magpating hatagan kaniya sang kalinong. Mintras wala sang natabo nga malain sa imo. Gani unahan ko na sila. Nakahibalo ka gali? Kag kung wala pa matabo ini, wala ako makahibalo nga abot na ninyo. Kag nakahibalo na kamo kung sino ako. I'm sorry, Jaya. Gintingwaan ko lang nga protektahan ka. Ginhimo ninyo ako nga tanga. Hindi ba lang mo man sinaginhimo mo sa akon? Kaya ginpapati mo ako nga hindi ikaw si Jaya Salvador? Ginatinguhaan ko lang nga protektahan ang kaugalingon ko. Hindi ko na kaya nga maagyan liwat ang kabudlay nga natabo sa akon sadto. Kag kuntani, gintilawan mo man lang nga magsalig sa akon? I love you, Jaya. Kag hindi ko ikaw mahimo nga pabayan lang. Nabatsyagan ko nga ginatunto mo lang ako, Benji. Kung ano-ano nagali ang ginahimo mo nga likom sa akon. O karon, feeling ko, daw hindi matuod ang tanan nga ginapakita mo sa akon. Ang tanan ba lang nga ini? Bahin pa sang plano mo nga protektahan ako? Gusto ko nga protektahan ka. Kag matuod din ha. Apang ang magigugma liwat sa imo was never a part in my plan. Oh. Jaya, palihog. Hindi na pagpabudlay ang tanan. Mabudlay nga kontrahon sila ni Mateo. Apang kinahanglan nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sa mga ginikanan mo. Mahatag sa imong tanan nga imo. Kag mauntat na ang pagpanago mo. Kag ang pagpakuno-kuno mo. Kung tanigin sugiran mo ako? Paano? Kay ginbutigan mong kaugalingon mo sa sulod sang malawig nga panahon? Daw hindi mo na gani mapakita ang imo kaisog eh. Bisan para na lang sa mga ginikanan mo. Oh. Matuod ang tanan nga ginahambal niya. Sa kasing-kasing ko. Nagapati ako nga hugot sa kasing-kasing niya ang ginabuhat niya nga pagpulig sa akon. Pero hugot man bala sa kasing-kasing niya ang ginasiling niya nga pagpalangga sa akon. Please, Jaya. Stay with me tonight. Oh. Buwas, hambalan nato nini. With clear and rational mind. Pareho na kita nga kapoy. Kag sigurado ako nga tubtob subong. Nahinalian ka pa sa natabo kay na. Oh. Ang manugkidnap mo kung tani. Nagabalibad pa sa paghambal. Apang siguraduhon ko nga mahibalaan kung sinong nagaplano sang malain sa imo. Hindi ako mag-file sang charges. Yeah, right. Bisan ginpatay na nilang ginikanan mo. Ginaprotektahan mo gihapon sila. Oh. Si Hilda lang utok sang pagkidnap sa inyo sadto? O kung si Mateo? Kung nga mo na lang sinang kakulba mo? Hindi na lang ako magsabata. Nakahibalo ako nga akig na siya. Pila ng imo edad? May savings ka na bala?
Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imo nga dugo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa
Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Will sing my Nagapungko na ako subong sa pulungkuan ni Daddy. Makaigo gid ako ho. Oh, kanami. Komportable kaayo. Oh. Mainom anay ako sang whiskey. Are, may whiskey dire. Matigis ako. Oh. Kanami. Angayan man ako magulahulag sang amo siniba. Angayan man ako tungod siyempre ako nang mabulo sa pwesto ni Daddy. Kadamo sang propiedad ni Daddy. Kadamo kayo. Kag indi ininiiman masarangan tanan. Kag ako? Ako ang makapot sang iban nga propiedad niya. Kag buhaton ko ang tanan. Agud malabawan si Iman. Nakita ko si Eman nga nagwa sa hulot ni Joy. Kag nagapakadtunan diri sa akon. Ara na bala si Ras? Oo to. Ato na siya sa opisina sang imo, amay. Katuan ko siya. Ari ng opisina ni Papa. Up. Oh. Nakita niya ako. Apang wala siya magsapak. Nakita ko nga nagapungko si Ras. Kag nagainom sang whiskey. Up. Do sa hindi ka na gin makahulat nga magbulo sa pwesto ni Papa? Basi kung mapaslawan ka. Ako mapaslawan? Ha? Inuras na lang ang hulaton ko. Agud makapungko ako diri sang dalayon. Si Hana, minor di edad. Hindi niya masarangan nga hapan ang tanan nga propiedad ni Daddy. Kag amo man ikaw. Hindi bala? Kag nagalawom ka bala nga amo lang sina kahapos ang tanan? Anong buot mo, silingon? Duwa lang ang makabalabag sa akon. Kamu ni Hana. Si Hana, wala sang hinalong. Kag ikaw, hindi ka na makasarang tungod madamo ka na sang trabaho. Paano abi kung may arap pagid niya makabalabag sang imuhandom nga magbulos sa pwesto ni Papa? Kag sino ina? Pareho abis ang isa naton kautod nga wala kita makaibalo apang may ara bagali. Daw paktako na nga akong ginhambal, hindi bala? Amo bala? Daw paktakon? Kag amo lang ihambal mo sa akon? Iman, kung wala ka na sang ihambal nga may pulos, magalin ka diri ha. Bayai ako diri. Kung makasarang pang imuutok, maghangop sang akong ihambal sa imo. Magpamati ka. Pero, nagbago ng pinsar ko. Buwas ko na lang iniihambal sa imo kung maayo ng dalagan sang utok mo. Dira kag sugiran ko ikaw.
O sige. Apang wala iya sang diferensyang utok ko iman, ha? Wala. Pasuktan ko ikaw. Mahulat ako sa ginasiling mo. Nakadumdum kabalas ang bata nga babae nga nakita naton sa may balay nga nagapahuway sa mga tao sa lumberyard? Sa factory? Oo. Oo. Nakadumdum ako. Kawatan ato nga bata. Kahigko sa iya kag kabaho. Kag ano karon ang parte sa bata nga ina? Nagapati ako nga siya ang aton half-sister. Ang aton utod sa luwas. Ano? Ginapakadlaw mo bala ko, Iman, ha? Ha? Ginapakadlaw mo bala ko? Kung ginabuang mo ako, untati na ina, ha? Untati na. May bisita si Mama Kagina. Isa ka babae nga ginatawag kay Jolina Halili. Kag hindi lang ako kag ikaw ang nakibot, kundi pati man si Mami. Kag mano si diri, ha? Siya nga aton madugay na nga tiya nga wala naton makita. Utod siya ni Papa. Ano? Utod siya ni... hindi. Wala siyang nambal si Daddy sa aton nga may utod pa siya. Nagpakikita siya kay Mama. Agod pangabayon si Mama. Nga buligan naton siya sa pagpangita sang iya anak. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagpasugot man si Mami nga buhaton niya ina? Labi pa kay ang babae nga ina, wala gan nagpakita sa aton sa tuman na kalawig nga panahon? Bangod ang ginapangita niya nga anak. Hindi iya anak, kundi anak ni Daddy sa lain nga babae. Anitsi, hindi ako makahangop sa imo. Hindi ako manugpakot. Ginpanghatag niya ang amo nga bata sang natawo ini. Kag ang bata, iya anak ni Papa. Anak niya sa isa ka babae nga ginlive-in niya sadto. Ginpaako niya sa iya utod kag bana sini nga akoon ang bata nga ila anak. Gintalikdan ni Papa ang iya anak kag ang iloy sini. Sa rason nga wala gani kita makahibalo. Bangod hindi maluyag si Papa nga may makahibalo sang iya makahuduya nga ginhimo. Apang si Mami nakahibalo na sina. Sang mapatay ang bana sang atong tiya, ginmaltratar niya ang bata. Bangod suno sa iya. Nausik ang yabugos nga kabuhi sa pag-atipan sa nga mga bata. Ganigin sakit niya ini, kagin pintasan. Tubtob sang ulihi. Hindi na makaantos ang bata. Gani naglayas ini. Kag didto ini nakapasilong sa balay nga sa diin. Nakita naton siya didto. Butik ina! Kagusto na ina, ha? Gusto na! Hindi na ko gusto nga mamati sa imo. Hala, bayay ako dire. Bayay ako dire!
Ang ngalan sang amo nga bata, amo si Silima. Hindi siya man pakilimos. Subong, dito siya nag-istar sa balay ni Ramil. Kag nagasugod siya sang iya negosyo. Kagkaroon ras, anong buhaton mo kung si Silima nang nag-istar sa balay ng Day Ramil? Si Silima, nga among anak ni Daddy, nga ginhatag niya sa iya utod nga si Jolina. Nagsiling ako nga hindi na ko gusto nga makabati sina, ha? Hindi mo mabaton nga ang Silima nga nag-istar sa Kanday Ramil. Among anak ni Papa sa luwas? Ang buot ko silingon, may isa pa kita kautod nga babae. Wala ka bala malipay sina? Nagbuang ka na bala, Iman? Ha? Mahimo. Kag mahimo man nga hindi. Apang isa lang kabutang napatod ko. Hindi anay pagpaanara ang kaugalingon mo. Nga magpungko dira sa pulongkuan ni Papa. Tungod basi kung may isa pa nga dapat nga magpungko dira. Sige. Hindi na ako magdugay. Dira ka na. Good night. Ang animal. Hindi ako sini makapati. Hindi gid ako sini makapati. Makikita ako kay Ramil. Kag saya abyan nga ina. Hinali lang nga naglibog ang akong ulo. Hinali lang. Apang. Animal lagi nga klase sang tao, Daddy. Adiman kagid. Nagasabwag ka sang imo similya. Nga wala mo ina kung tani ginbuhat. Apang sa piyak nga ina. Idulo ko man gihapon ikaw, Daddy. Ang tanan mahimo ni Leonard Amador. Kag ako, mahimo ko man ina. Mahimo ko man. Daddy. Na-miss ko na ikaw. Kaya wala na sampulos ang tanan dire kay wala ka na. Wala na sampulos. Abang, naglaom sila. Nga nahulog ka sa hagdanan. Naglaom gid sila. Apang nakaibalo ako, nga hindi na matuod. Kagang wala sang huya, nga silima. Wala sang huya. Hindi ka lang magsala. Bangod mahinulsul ka. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, why does the bird sing as the sunlight beams?
song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!